The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapangabuhi kita sa panahon nga makabig naton walay kapaturan. Kag nagatuga ini sang kahadlok sa kadamaan. Apang sa aton nga mga kanakan sang Dios kag mga tumuluo ni Kristo Jesus, makasarang kita sa pagpadayon nga may kasiguruhan kag paglaom. Gari pagigupod kamo sa akon. Kay sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan sa pulong sang aton Ginoo kung paano kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga walay kahusayan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa 2 Pedro Kapitulo 1 kag akon pagabasahon ang versikulo 5 kag 6. Ang pulong sang Dios nagpahayag sa aton sa 2 Pedro Kapitulo 1 versikulo 5 kag 6, tungod sinigid nga kabangdanan magtingwa sa pagdugang sa inyo pagtuo sang pagkahalangdon. Kag sa pagkahalangdon, idugang ang ihibalo. Kag sa ihibalo, ang pagpugong sang kaugalingon. Kag sa pagpugong sang kaugalingon, ang pagkaligon. Kag sa pagkaligon, ang pagkadyosnon. Wonderful Words of Life. Amuyad to ang title sang kalantahon nga aton nga pamatian. Kag ang inibala nga kalantahon no nagpahayag ini sang isaman kadinalan sang kasulatan nga makita naton ang mga gintutunan sang aton ni Ginoo. John chapter 6 verse 68. Amo ini ang iya nga ginpahayag no, Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life. Ang inabalang dinalan nagapahayag ina kung sino ang aton Ginoong Kristo. Kag naibaluan naton nga ang pulong man sa Ginoo nagpahayag sa aton nga ang pulong sang Dios ginpahayag ini sa duha man ka pamaagi. Ang ginatawag naton written word kag subong man ang ginatawag naton personal word. Ti naibaluan naton ang written word ano ina? Amo ina ang Biblia. Kag ginakabig naton ina sa pulong sang Dios, Word of God. On the other hand, makita man naton nga ang aton Ginoong Kristo ginakabig siya the personal word. He is also the Word of God. Kagti ining pulong, amo ini ang butang nga ginagamit sang aton nga Dios agud nga mapahayag niya ang iya kaugalingon sa mga binuhatan kag subong man paagi sa iya nga mga katawhan. So amo ini ka importante nga dapat magtubo kita. Una gid magtubo ang aton ihibalo sa pulong sa Dios. We need to develop an intimate knowledge of the Word of God. And by so doing, we will be able to develop an intimate relationship with the living Word, with the personal Word, who is the Lord Jesus. So gaupod ini the written Word and the personal or living Word, who is the Lord Jesus. So amo ini ang aton tinutuyo nga nagatuon kita sa pulong sa Ginoo. Nga paagi sini may baluan naton kung sino pagid si Kristo Jesus sa aton kabuhi. Kag paagi sini magadulot ini sang kaligunan sa aton nga kabuhi kag pagtuo kag pagpanglakaton bilang kaanakan sa aton nga Dios. Wonderful Words of Life. Nga magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa aton nga Ginoo kag ang aton series Walking Courageously in a World of Chaos. Magpanglakaton kita. Makasarang kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga magamo kag wala sing kausayan. Kay nga aman, yara ang Ginoo nga nagatipig, nagagiya,
kag subong man nagapatin-ad sa aton. Amoy na kun aton nga lang tahon sa Biblia, tamaan kita klaro. Yari kita sa sinikalibutan, pero hindi kita iya sang kalibutan. Ang kamatuoran diri nga makita nato ni sa pulong sa Ginoo nga ikaw kag ako may pinasahi kita nga mensahe nga dapat dalon sa sini nga kalibutan. Ang prinsipe sang kalinong yara sa aton kabuhi kag amo ini ang kinahanglanon sang magamo nga kalibutan nga wala sing kausayan. Di ang pamangkot paano naton ini mapahayag, di naibaluan naton paagi sa aton nga pagsinalayo, paagi sa aton nga pagpangabuhi. Ti diri si Pedro amo ini ang iya laygay diri sa aton. 2 Peter chapter 1. Kag naibaluan naton nga sa panahon ni Pedro nagaamat-amat na to ang dako nga ginatawag naton pagpersiger sang mga tumuluo. Wala pa to nagdata gid ang imperial persecution, pero may ara na mga local persecutions. Kag amo ini nga ginsulat ini ni Pedro agod nga makahatag ini sing kaligunan sa mga tumuluo nga wala dapat sang tumuluo nga magambal nga hindi niya kaya kay ang Diyos wala nagbulig sa iya. Kung hindi, ang ginambal diri ni Pedro sa aton kakatahom sining ginambal diri sa versikulo 1 sa kapitulo 1, sa mga nakaagom sang kaangay kahamili nga pagtuo kaupod sa amon sa pagkamatarong sang aton Diyos kag manluluwas nga si Jesucristo. Amo ina ang mga tumuluo, nakaagom sila sa pagtuo, kag hindi lamang amo sina, kung aton gidya nga lang taon katahom sa ginambal niya. Versikulo 3, ang iya Diyos nun nga gahom naghatag sa aton sang tanan nga butang nanungod sa kabuhi kag sa pagka Diyos nun. So wala sing anano man niya butang nga nakulang ang Diyos sa pag-aman kag subong man sa pagsangkap sa aton sa pag-atubang sang nagakalain nga mga pagpahangkat o kung pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Tinabaluan naton ining pagtilaw damo-damo ini. Klase-klase man ini. Kung kaisa tilawan sang Diyos ang aton pagtuo paagi sa kinawad-on. May mga tion gid nga ginakulang kita sa aton nga mga pagpangabuhi. Kag dira kita ginatilawan sang Diyos kung paano naton atubangon ang ina nga mga kinawad-on naton. Apa may mga tinion man nga tilawan kita sang Diyos paagi sa kabuganaan. Nga kung sa diin tungod nga ang tanan-tanan ta kinahanglanon nga sugata kag subong man nagalalapaw. Tilawan kita sang Dios kung paano naton pagasugataon ang kabuganaan. May mga tinion nga paagi sa kinawad-on nagabag-o ang tawo. Nagabag-o siya sa kalainan kag nagabag-o siya sa kaayuhan. Kag subong man sa ginatawag naton kamanggaran, kabuganaan, nagabag-o man ang tawo. Nagabag-o man siya sa kalainan, kag nagabag-o man siya sa kaayuhan. Di ang pamangkot, ano diri? Paano naton ni sugataon ang ginambal sang ato ni Ginoo diri? Siya nagimuno, naghatag sang tanan-tanan nga kinahanglanon naton sa adlaw sang kinawad-on. Siya naghatag sang bugay sa imo kag sa akon nga matubang naton sa tion sang ginatog naton kabuganan. Siya naghatag sa aton sing bugay nga masugata naton ang ina man nga pagtilaw. Tuman ang Diyos para sa imo kag para sa akon. Amo na kon aton nga lang taon, ano ang kamatuoran nga aton nga ginatun-an? Isa diri kakamatuoran nga aton nga natun-an. We need to work out what God has worked in. Dapat ipakita naton ang butang nga ginpanghikot sang Dios sa aton.
Hindi makita sang mga katawan sa palibot ang pagpanghikot sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kung hindi naton ini mapahayag paagi sa aton nga mga binuhatan. That's why kung aton nga lanton sa pulong sa Ginoo, dili naton makita. Wala sa payan nga it is God who worketh in us both to will and to do for His good pleasure. Amo na aton nga natunan. Kag insakto na, Diyos niya tanan-tanan ang nagpanghikot. Apang sa piyakabahin, nagabal man sa aton. We need to work out our salvation with fear and trembling. So kung sa aton pa, may bahin ang Diyos, may bahin ka man. That is the mystery of the Christian life. Amo iniya, ang misteryos ang ginatawag naton Kristohanon nga pagkabuhi. Gapanghikot ang Diyos, gapanghikot siya, agod ikaw kag ako, matuman naton ang ginapanghikot niya sa aton nga kabuhi. That's why kung aton niya lang tahon, katulad sang isa ka mo nagwalay diri, it's God who does the multiplying. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. He does the multiplying. On the other hand, kung aton niya lang tahon niya sa Biblia, makita manaton. Verse 5, and beside this, giving all diligence, add to your faith virtue. Ano ba silang sini? It is us who do the adding. Amot silingon sini? Divine cooperative. Nagaupod ang Diyos kag subong man ang tao. Agod niya mahimpit ang iya nga tinutuyo. So, amo ning aton nga gintunan kag ginpamalandungan. That's why kung aton niya nga lantahon sa pulong sa Ginoo, makita naton nga ginhangkat kita diri. We need to be diligent in our Christian life. Dapat mangin maukod, mangin matutom, mangin masako kita, mangin aktibo kita sa aton Kristohanon niya pagkabuhi. Kay amo ina ang isa sa mga pamaagi nga makapanglakaton kita nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga wala sing kausayan ukon magamo. Di natun-ana nato ang una diri nga butang the aim of diligence. Kag ang kamatuoran diri nga makita naton amo nga aton ipahayag ang ginpanghikot sa Ginoo sa aton niya tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Ikaduha diri the access to diligence. Kag ano ini? Ang pagtuo, no? Amo ining makita naton diri kag masapwan niya naton, no? Ang starting point sang aton gali nga pagkamaukod sa pagpangalagad, hindi agud nga maluwas kita kundi kay naluwas na kita. Ikatatlo diri naton anaton the attention to diligence. Kag diri naton nakita ang kahulugan sini, no? Kag ang pulong dra nga gingamit ni Pedro sa aton gili ining giving all diligence. It means to strain one's self, no? Iunaton, ipiliton, no? Panikasugan, no? Amo ina ang butsidingon sina, no? Kaya hindi lamang amo sina. Kung aton niya nga usisaon, isa man ini gili ka word picture da katulad gili isang isa ka ginatawag naton diri choir leader, no? Sa ila nga panahon nga ila nga ginasponsor ka ginapanami ang ila nga katuigan nga palagwaon. Ti nakita anta na kag aton na ina nga natun-an. Now, magapadayon kita diri sa pagtuon naton the acts of diligence. Kag sa tun-an naton nga may mga pito ka mga ginatawag naton binuhatan ang pagka-maukod. Kag ang pito nga ini do katulad inigali kuno sang isa ka garden nga may ara pito ka nagakalain-lahain nga mga bulak. Ti ining garden amo ining pagtuo. Tanan-tanan nga ini ginasabak sang pagtuo sang kaluwasan.
Amo na makita naton kag aton na nga natun-an ang nauna kag ikaduha kag ikatatlo diri kun madumduman nyo pa, no? Ining ginatuan naton pagkahalangdon, ang ihibalo kag ang pagpugong sa kaugalingon. Now aton niya nga pagapadayunon ang ini nga pagtuon naton sa pulong sang Ginoo. Kag ano ang ginambal diri sa aton? Ang ika-4 ginambal diri sa Biblia sa aton. Amo ini ang pagkalig-on, perseverance. Now ining pulong gali bala nga perseverance kun aton ini nga usisaon sa pulong sa Ginoo. Amo ini kuno ang isa sa kinaiya naton nga magpasakop kita kag agwantahon naton ang mga kabudlayan kag mga pagtilaw nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Pwede man kita tani makapalagyos ni, pero ang tawo nga ginakabig niya ang iya kaugalingon nga malig-on, iya ini nga ginaatubang kag ginabatas niya ini. Isa kabutang kung kaisang hindi kita nanamian amo ang pagbatas. Di ba? No? Hindi kita nanamian mag-agwanta. Kadasig sa aton mag-surrender. Kadasig sa aton mag-give up. Kadasig sa aton magtalikod. Amoy na nga ang isa di bala ka illustration gid sini. Ining aton balang lubricant, no? Nga ginagamit sang mga mekaniko, mga panday, ining WD-40, no? Ining WD-40 gali ang iyagid sini nga ginhalinan among may mga intercontinental ballistic missiles sang una, no? Mga 1960s, 70s, bisa subong timayara pa, no? Ini nga mga missiles tam-an ni kadako kag pirmi ini sila ya handa nga kung ano gid man ang matabo tungod sang Cold War, no? Ang US wala kontra niya USSR kag hindi sila kibalo kung saan o magpalupok ang USSR sang ilang ICBM. So preparado man sila. So para nga mas madasig bukas la ni pirmi kag yara la na ginapati ala na sa init kag ginaulanan ang ina nga missile. Ang problema nila kay ginatuktukan. Kag kung may mga tuktok, amo ina ang makaupang sa insakto niya nga paglupad. So nangita sila sang formula nga kung amo na ang ibutang nila, hindi magpabilin ang tubig, ulan, nga makatugas ang tuktok. So nag-eksperimento sila, lain-lain nga mga pag-eksperimento. Kag natabo ang ini nga WD-40. Ang meaning sa WD-40 amo sini water dispersant 40 tries. Sa ika-40 nila nga testing eksperimento ila na diskubrihan ang WD-40. So ang pamangkot abi no, kung sa ika-35 atong mga scientists kag mga chemists nagambal nga dakadamo naman sa aton nga natistingan, husto na niya. Anong matabo? Ti wala kita tani sang WD-40. Wala kita tani sang isa ka chemical nga tam-an ka mapuslanon. Apang nagpadayon sila tub-tub nga nadiskubrihan nila ang ini nga chemical WD-40. So sa aton Kristiyano niya pagkabuhi, dapat magbatas man kita. Kaya nga aman, wala kita kay balo kung san-o, paano, kagdiin sang Ginoo sugataon kagatagan niya kita sing kaayuhan kag sing alibyo sa mga pagtilaw kagabudlayan nga ginaatubang naton. Ining pulong gali diri bala nga perseverance. Katawom sini nga pulong, no? Kaya ini gali nga pulong, hindi lang ni bala nga inang kung sa aton pa bala agwan tahon ta lang tapos wala kita sing may himuon. Batason ta lang nga batason. Ining pulong diri gali bala nga ginatawag naton perseverance. This is an active word. But silingon sini, hindi lamang nga ginabato niya ang ini nga pagtilaw, kundi iya man niya ginabatas. Kag nagapangita siya sing pamaagi nga makatag sing kaayuhan ang ini nga pagtilaw nga nagaabot
sa iya nga kabuhi. Katulad sa kay Kristo Jesus. Hebrews chapter 12 verse 2. Kamatsimpo ko, basahan niyo bala kay katawom sa ginambaldra sang Biblia sa aton. Nga ang nakapadayon ang Ginoo na batas niya ang krus. Wala sa piyan sang dako ang kasakit, dako ang kabudlayan, kag dako ang kuluy-anan. Ginbatas niya tungod sang kalipay nga ginbutang sang amay sa unhan. And this is very interesting. Jesus was given the title Lord because of what He has done at the cross of Calvary. That is perseverance. So kabay pa sa aton, padayon gid kita, no? Sa tunga sang mga kabudlayan, kay basi sa unhan, sa piyak ka kanto, ara ang sabat sang Dios. Dapat magbatas kita. Kag ano diri ang madason niya pulong nga gingamit niya sa aton pagkatapos ang pagkalig-on, ang pagdugang sang pagka-Diyos nun. Ining pulong bala nga godliness, gali nakuha ang pulong nga Eusebio. Ang na duduman niya, no? May mga abyan kita nga ang pangalan nila Eusebio, katahom gali sining pulong nga Eusebio. It means godliness, reverence for God. Ano ba't silingon sini? No? Being aware of the presence of God. Diin man siya sa iya kaintangan, sa kasubo man o kung sa kalipay, sa kinawad-on man o kung sa gabuganaan, sa mga masakit o kung sa maayo nga panglawason. Nakita niya ang Ginoo, ang iya presensya, kag ang iya nga kamot. Kung isa magambal kita, bawdo kagadli nga tawo, ano ang aton niya nga pauna-una? Inang nagalakat, tadlong ang panulok, wala nagapamugno, kag ang kamot, nagatakop, pero hindi amo sina. Pwede gali, ang isa katawo, nagakadlaw, pero Diyos nun siya. Pwede gali, nga ang tawo, nagatrabaho, pero Diyos nun siya. Pwede gali, nga ang tawo, nagalagaw, pero Diyos nun siya. Amo ni gali ang pulong diri nga godliness, being aware of the presence of God in our lives. Di amo ini ang mga butang diri nga makita naton. Sa sini nga pagtuon naton, may ara lang kita nga mga duwa ka mga butang, pagkalig-on kag pagka-Diyos nun. Aton ini pagapadayunon sa madason niya pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Kagabay pa ang ini kamatuoran magapabilin gid sa aton pangununa kag magagabay sa aton ilabinigid sa bag-o naman nga adlaw nga ginbugay sang Ginoo sa aton. Sa liwat ininyo abyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.